Kag sa good vibes, halin sa promotional material sa mga local government unit, advokasya para sa HIV, artwork nga inspired sa mga ginaagyan sang artist. Ini nangin thesis sa mga fine art student sa La Consolacion College, Bacolod. May report sa Romeo Subaldo. Labador ang gingamit nga canvas. May painting sa idalom sang tubig. Kag kun kutawon mo na ang tubig, nagakaigo ini sang suga nga nagahatag sang katahom sa artwork. Ini ang thesis ni Disney Agsam sang Valladolid. Gintiguluhan ini nga tukib, isa kasay sang studio art. Ang tukib nagarefer sa hiligaynon nga tinaga sa pagdiscover kag ang shell. Ginapakita sa iya artwork ang Diwal, ang isa sa mga mayor nga produkto sang Valladolid. Sa kada labador, nagapakita sang ginaagyan sa mga nag-harvest sang Diwal. May centerpiece nga nagapakita kung ano ang makitaan sang divers sa pagsalom para makakuha sang Diwal. Sir, ang nila ginagamit sa pagdakop sang Diwal, sa pag-store sang ilang na harvest. So valid sila ga-depend kung anong unod sang labador, drama sila nga gakuha sa nila pang survival, ikonsyon nila. Ang ini naman nga higante nga sculpture nga obra maestra man sang isa ka estudyante, pwede ma-centerpiece sa museum kung building. Ang ini nga babae nga may background nga painting nga do backbone, obra sang isa ka estudyante nga may scoliosis nga nagapakita sang iya kabudlayan sa pagbangon sa kadaaga. Ang ini nga art pieces sang lawas sa babayi nagapakita sang inagyan sang isa ka babayi nga may PCOS o kon polycystic ovary syndrome. Nakasentro naman sa overthinking ang artwork ni Andrew Noel Tumaro. Diri niya ginpautuwa sang iya balatsyagon kag ang mga inagyan samtang ginatapos ang ini nga paintings. I wanna show nga kung ano na pagtyagan naman kasi when you overthink naman hindi mo pala makita or magpasulit kasi lahat mo ka kung ano mo and get out ka kung ano yung like kakatastrophize ka na pala and you're not sure what to say, so ginapakita ko through paintings, ginadepend. Kagang ini naman nga sculpture ang may masubo nga istorya. Samtang ginaobra ini sang estudyante, na aksidente ang iya nga amay kag nautdan sang tiil. Ang ini nga mga studio art ang kabahin sa mga thesis sa mga fine art students sa mga estudyante sang LCC. Sarang ini makitaan sa auditorium sang LCC Bacolod tubtub sa May 3. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.